Sa number 5, isa ka na resort manager gidreklamo sa isa ka menor de edad nga lalaki nga naga-blackmail sa iya nga palaptahon ng ilang sex video kag iya nude photos kung hindi ini makighilawas sa iya. Suspect nadakop sa isa ka entrapment operation sang NBI. Yaring report. Anything you say will be used against you. You have the right to the moral bill to like the one. Ini ang video nga kuha sa aktual ng entrapment operation sa National Bureau of Investigation sa sulod sang isa ka fast food chain sa Lacson Street sa Bacolod City, Miyerkules sang hapon. Ang lalaki nga nagatalikod nga nakaputi amo si John Mark Hermano sa ang subject sang entrapment operation. Pagsuksok sa menor de edad sang iyakalo, sinyalis na ini para sa mga operatiba sang NBI nga arestuhon ang ani resort manager. Sunod sa agent in charge ng NBI Bacolod, nga si Attorney Renoa Valdovino, nagpadulong sa ilang talatapan ang tagreklamo sang Lunes. Iya ginaligar nga gina-blackmail siya sang suspect nga ipalaptahon ang ilang sex video kag iya nude photos kung hindi ini makighilawas sa iya. Na yes, nireklamo nga yung suspect na nagdidemand na magkita sila ulit. Okay. Na in exchange, i-delete daw ng suspect yung video photos tsaka nude photos ng victim. Dugang pa ni Valdovino nga nakilala sa menor de edad nga biktima ang suspect pinagi sa social media. Nagakinhanglan sa kwarta ang biktima kag ginapadalaan siya sang suspect kag sang ulihi may mga sexual acts na nga involved kag lipod sa ihibalo sa menor de edad nga gina-record ng ini nga mga bagay. Nagpa-promise na itong suspect na bibigyan siya ng pera if you will do this. Mga sexual act na nga, na nire-record pala, without the victim knowing na nire-record pala yun. Okay. Nagbi-video call sila, di ba? Oo, kaya you perform yung, yan. Aside from yung lumabas sila. Nasugilanon sang Digicast Negros ang suspect kag nag-ayo ini nga hindi lang ani maghatag sang komento kag ginapreparar pa sang iya nga abogado ang ilang statement. Pero sunod sa iya, hindi matuod ang mga akusasyon. Nagapanindugan siya nga wala sang binastos nga video nga naka-record sa iya sini nga cellphone nga yara karon sa custody sang NBI. Mga kaso nga pagsupak sang Child Abuse Law, Child Pornography, kag Photo and Video Voyeurism Act ang mga kaso nga gipasaka sang NBI batok sa suspect sang kahapon. Sunod sa NBI, sa mga cybercrime cases nga ginauyatan nila, kalabanan diri may angot sa investment scam. Sining tuig, subong lang may amo sining nga reklamo. Kung may biktima sang pag-blackmail nga may involve nga pag-record sa video o nude photos, ginahaylo ni Valdovino ang mga biktima nga manugid sa ilang ginikanan kag magpalapit sa NBI. They should report to their parents. At yung parents, pumunta na dito sa amin, sa NBI. And then we will act properly on the matter para mahuli natin yung mga taong yan. Nagkikipagkaibigan sila dyan na hindi alam na yun pala may motive na iba sa may tangka sa'yo. Dapat kuno maghalong sa negatibong nga epekto sa social media kung sa diin may mga menor de edad nga ginapang-into, gani dapat giyahan sa mga ginikanan ang mga kabataan sa eksakto nga paggamit ng social media para hindi mabutang sa parehas nga sitwasyon nga gindangtan sa biktima.